Ginpaatag naman sang isa ka legal expert kung nga nagapabilin sa gihapon nga Senate President si Senator Alan Peter Cayetano. Kasunod ini sang nanginlihok sang pila ka mga senador halin sa minorya nga bag-uhon ang liderato matapos ang duha na ka adlaw nga wala pagtambong sang majority block sa plenary session sang Senado. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Rodel Taton, ang Dean sang Graduate School of Law sang San Sebastian College Recoletos, iya ginpahayag nga si Cayetano sa gihapon ang Senate President bangod kinahanglan sang 13 ka mga senador agud makonsiderar nga balido ang manginbotohay agud maislan si Cayetano. Iniapisar nga yara subong sa sulod sang presuhan si Senator Jinggoy Estrada sa kaso sini nga plunder samtang padayon naman nga nagapanago sa mga otoridad si Senator Bato de la Rosa nga ginakabig subong nga fugitive from justice bangod sa kaso sini sa International Criminal Court. Suno kay Taton hindi man madala sa coercive jurisdiction sang Senado si Estrada bangod hindi man makamando ang Senado nga pagwaon ng senador agud nga magtambong sa sesyon. Hindi madala sa coercive jurisdiction sang Senado si Senator Jinggoy because he is being incarcerated subong, no? He is a person deprived of liberty. So what is clear right now is number one, Cayetano remains to be the president of the Senate because ang requirement sa pagboto sang Senate President is majority of the 24. Nabatian si Attorney Rodel Taton.